Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station ng FM Bacolod 91.1. Kag yan ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Expansion sa Bacolod Silay Airport ipaagi sa PPP. 61 anyos nga babae nga nagaperform sang trabaho sang dentista pero wala sang lisensya, gindakop. LPA mahimo mag-develop sa East sang Mindanao. May 60 na pulo pa ka mga bagyo ang ginapaabot sini nga 2024. American National patay sa pagkalumos sa Sipalay City. Kag sa Good Vibes, 3 parks ang Bacolod inagurahan sa balason nga simana. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA mahimo mag-develop sa East sang Mindanao. May 60 na pulo pa ka mga bagyo ang ginapaabot sini nga 2024. May na-monitor ang pag-asa nga pagtipon-tipon sa mga panganod sa east nga portion sang Mindanao. Ginapaabot sa pag-asa nga posible mag-develop ini sa isa ka low-pressure area kag magsulod sa Philippine Area of Responsibility sa weekend. Sunod pa sa pag-asa, may 60 na pulo pa ka mga bagyo ang ila ginapaabot nga magsulod sa Pilipinas sini nga 2024. Ang Negros Island region naman ang maga-eksperyensya sa nga magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan dala sang southwest monsoon o kun hangin habagat kag posible ang maulanon nga panahon sa weekend. Sa number 9, construction sang Mascara Yuhum Building ang ginasugura na sa reclamation area. Dugang pa nga mga pasilidad nga itukod sa lugar ang ipatuman sang Bacolod LGU. Nagsugod ng Phase 1 sa construction sang 2-story building sang Mascara Yuhum Building sa kilid sa Mambulo Creek sa Barangay 8 sa Bacolod. Mahimo nga sa madason nga tuig matapos ang proyekto na ginapatuman sa Department of Public Works and Highways. Ginsiling ni City Engineers Office OIC Engineer Loben Ceballos. Madason nga itukod sang syudad ang City Nutrition kag Cooperative Building sa kapin 1.9 hectares nga propiedad sang syudad. Diri man ginaplano i-construct ang Bacolod Traffic Authority Office Building, DRRMO, PNP kag BFP stations pati na mga primary healthcare facilities. Initially we have plans para sa Bitaw dira dason ang may ara man tada ang iya ka emergency response sang DRRM atong bilang ginaano ta nga kompleto so bla may fire, may police, dira man naton ginaplano. We are considering also mga health mga primary care facility. Sa number 8, may kapin sa 2 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa buy-bust operation sa Barangay Banago sa Bacolod City. Tigayon nga nadakpan sa kapulisan Sunday Rachel Sampayan, 23 anyos, kag Echero Baldelovar, 24 anyos, sa nga Purok Tilapia, Barangay 3 sa Bacolod City. Sa ginpatigan nga buy-bust operations ang City Drug Enforcement Unit kag Police Station 3. Alas 11:45 sang gabi sa ginpatigan ng buy-bust operation sa Purok Langis sa Barangay Banago. Na-recover sa duha ang kapin sa 315 grams ng suspected shabu nga may standard drug price nga 2,142,000 pesos. Pasakan sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga ang duha. Sa number 7, warrant of arrest batok sa mga suspect sa pagpatay sa grade 11 student nga si Nikos Balagosa ang ginapaabot sang kapulisan. Gingrant sang City Prosecutor's Office ang motion for reconsideration na gin-file sang pamilya Balagosa sa damlag resolution na gin-issue sang fiskal angot sa murder complaint. Matapos man nanawagan si Mayor Albi Benitez na reverse ang resolusyon kag karon ginapaabot sang katapos ng Bacolod City Police Office ang isyuan sang warrant of arrest batok sa mga suspect nga nagtiro patay sa grade 11 student nga si Nikos Balagosa.
Ginpahayag ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga kabahin sa pasakaan sang kaso nga murder. Ang amay sa 16 anyos nga dalagita nga ginalegar ginimuslan sa mga abyan sang biktima. Si Balagosa ang gintiro sa atubang sa iya mga ginikanan sa sulod sa ila puluyan sa Barangay Granada sa Bacolod. Sa number 6, American National patay sa pagkalumos sa Sipalay City. Patay ang isa ka American nga senior citizen matapos nga malumos sa Poblacion Beach sa Sipalay City kahapon sang hapon. Ginkilala ang biktima sa kay Ray Woods, 86 anyos, sang Kansas, USA, kag temporaryo nga nagatiner sa isa ka resort sa Cabancalan City. Base sa reports ng DRRMO sa Sipalay City, ginanod sang dalagko nga balod ang biktima. May kaupod ini siya nga persona nga isa man ka American nga nagapuyo sa Sipalay sa natabo ang insidente. Gintinguhaan pa siya nga ma-rescue sa mga pumuluyo kag sang upod niya. Gindala siya sa City Health Office pero gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, isa ka 61 anyos nga babae nga nag-perform sang dental practice nga wala sang lisensya, gindakop pinaagi sa entrapment operation sang NBI Bacolod. Suno kay Doktora Annalie Gonzaga, ang presidente sang Philippine Dental Association Negros Occidental Chapter, madugay na nila nga ginamonitor ang natungdan. Kahapon lamang sa entrapment operation sang NBI, nga ginpatigayon sa klinik sang amo nga 61 anyos na hamtang sa Barangay 2 sa Victoria City, tigayon nga nadakop ang ila ginareklamo. Paagi sa nagpakuno-kuno nga pasyente. Suno kay Gonzaga, 10,000 pesos ang sukot sa ginareklamo nga doktor para sa ginihinyo nga procedure sang posture patient nga nagabayad naman paagi sa GCash. Tinuig naman nga nagapatigan sang dental practice ang 61 anyos suno kay Gonzaga. Pahanumdum ni Gonzaga sa publiko nga dapat amligan ang yuhum kasubong man ay kayong lawas paagi sa pagpa-check up sa mga lisensyado lamang nga mga dentista. Nalakip sa gin-confiscate sa NBI ang dental chair, pila ka mga equipment nga ginagamit sa klinik kag mga supplies. Suno kay Manuel Faire, ang pamuno sa NBI Bacolod, inog file na ang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9484. Ang layi nga nag-regulate sang practice ang dentistry, dental hygiene kag dental technology sa Pilipinas batok sa iya. Sa number 4, multi-level parking sa Provincial Engineer sa Office sa Motor Pool Compound sa Dalan Gatuslao sa Bacolod City ang gin-inagurahan kaina. Sarang maka-accommodate sang 114 ka mga salakyan ang among parking area. Nagabalor sang 25.2 million pesos ang among proyekto. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, tinutuyo sini nga mahatagan sang parking area ang mga empleyado sa Kapitolyo kag mahawanan na ang mga dalanon. Ginsugda ng construction sini sa tung Hulyo 11 sini nga tuig. Kag tigay ginahuman siniman nga Agosto 15. Si Governor Lacson ang nagpamuno sa inaugurasyon sa proyekto nga mayara sang 3,000 square meters nga floor area. Sa number 3, pagpatuman sa reshuffling, transfer kag reassignment sa mga election officers kabahin sa pagpanghanda para sa 2025 elections. Inisuno kay Provincial Election Supervisor Ian Liz Ananoria nga nagpatag nga ang ginapatuman nila nga reshuffling o transfer kag reassignment ang nagatuyo sa pagpasiguro nga mga bakante nga posisyon mapuna na kag ang mga magapamuno sa Board of Canvassers sa mga syudad dapat mga abogado. Mismong election officer sa isa ka syudad ukon Banwa ang nagaserbe nga chairman sa Board of Canvassers. 5 ka mga election officers ang na-reshuffle ukon natagaan sang bag-o nga mga assignment sa damlag order gin papanaog. Samtang sarang mapatuman ang transfer o kon reassignment kung may mag-retire kag kung may mga mag-file sang COC kag mayara sa mga himata nga nagaserbe sa natungdan nga taladapan sang COMELEC. In preparation para sa 2025 elections, if ever may mga transfer or reassignment or reshuffling pag-imuon before sa filing ng candidacy. So amo to siya kay in order for
ma-properly man ang mga canvassing board kay kung city canvassing board kinanglan nga lawyer chairperson. So we made certain adjustments. But in the incoming days, like for example, may mga retirables, ma-retire, and there will be may mga pag-file sa kandidacy, mga utod or parinti sila yung araman sa Comelec. So there will be reassigned. Sa number 2, Konseho sang Bacolod na nagahinyo sa Kongreso nga mapadasig ang pagpasar sang pagsulundan bahin sa pagpatuman sang PUV Modernization Program. May report si Nico Delfin. Tomorrow suspend and review repeal sa sining LPTRP. Handa kami na mag-participate. Handa kami na magpulik. Para kayo ang atong transport industry sa syudad sa Bacolod. Please, hindi lang pa mo maging bias para na sa nag-modernize. Sa sesyon sa Sangguniang Panlunsod, ginpanginwala ni Councilor Alvictor Espino, pamuno sang Committee on Transport and Traffic, ang alegasyon sang katapo sang Kabakod Negros Transport Coalition o Kinetco nga wala sang may nahimo ang Bacolod LGU angot sa problema tuoy sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Ginsiling ni Espino nga mismo ang konseho ang nagpasar sadto sang resolution nga nagahinyo sa katapo sang Senado nga i-review ang PUV Modernization Program. Ang resolution ang ginpalabot sadto ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga ginsundan sang hearing kag resolution gikan sa Senado nga nagaduso sang suspension sa PUV MP pending sang review. Gin-authorize man naman si Vice Mayor, no less than the Vice Mayor, ang amay sa Sangguniang Panglungsod na magdala sa sining resolution to both houses of Congress. Kag may epekto, kaya patawag ka mo. Correct na hindi? Yes, partly, sir. Anong partly? Ako ito yung rason na gin-recognize everybody, even the Senate President, is in support sa inyo. So, tani ba lang? Kung mag-ambal ka mo, hindi lang, so kung giliwat nyo man lang, giliwat mo, tihang ginambal mo, the words bias, ginusar mo. Kutsi ka nun, pinsar mo yan, na yan may pinilian yung Sangguniang Panglungsod. Hindi naman natanit mo. To be fair about it. Merkules ang aga, sa nagrally sa labi sa Bacolod City Government Center ang grupo sang traditional jeepney operators. Matapos nga matagaan sila sang tion nga makapalabot sang ila mga hibubunot, liwat nga nagpasar sang resolusyon ng konseho nga nagahinyo sa Kongreso nga mapadasig ang passage ng legislative measures para mapahaganhagan ang epekto sang krisis sa tunga sang ginapatuman nga PUV Modernization Program. Naghinyo man ang konseho sa mga ahensya ng gobyerno na lakip diring LTO kag LTFRB nga matagaan atensyon ang pag-issue sang prangkisa sa mga traditional jeepney pending sang igapatuman nga review sa local public transport route plan sang syudad. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Expansion project para mas mapasanyog ang mga pasilidad sa Bacolod Silay Airport ang ipaagi sa public-private partnership. Ginsiling ni anay Congressman kag karon TASA Director General Francisco Benitez nga hasta karon nagapadayon ang upgrading project agud makaayo kag mapasanyog ang pasilidad sa Bacolod Silay Airport. Kabahin sa ginadiyon sa karon, ang expansion project agud mas mapalaparan kag mapalaba ang masobra 2,000 meters nga runway. Ginsiling naman ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nakansel sadto ang mga nauna nga unsolicited proposal para sa airport expansion paagi sa public-private partnership. Pero karon, may panibago na nga proponent nga handa magpatuman sang proyekto upod sa Department of Transportation. Nagliligad pa nga administrasyon sang ginduso sang Bacolod LGU ang expansion project sa airport agud nga makabaton ini sa mga international flights. But wala kagiho. So I think the OTR is set to cancel the original proponent status and accept new proposals. And as of now, I know may isa nga nag-propose for the Bacolod Silay Airport upgrading and improvement. Last Congress, may haraman mo. It took forever for them to decide. Dayon wala man tulad na yun. So, hopefully, it doesn't last as long as the last one. Mag-PPP, hindi necessarily na ma-privatize.
not necessarily. That really is up to the OTR. Sa Good Vibes, sa madason nga semana inagurahan ang tree park sang syudad sa Bacolod. Diri makita ang mga nanari-sari nga species ang kahoy and soon pwede na makapiknik diri. May report si Romeo Subaldo. May mga pine trees. May nagkalinain nga mga native nga species sa mga kahoy nga nagaidas. Kung magsulod ka diri, mabatsagan mo ang matugnaw nga dapyas ang hangin. Sa tabok lang ini, sang Alangilan National High School. May mga nagakadto diri para mag-jogging kag mag-walking. Kag soon, maplastar na ang tanan. Butangan ini sang reception hall. May tukod man nga playground. May lagoon nga may mga cottages kag gazebo kag picnic grove. Mga 30 minutes nga drive halin sa east portion sa Bacolod City, malapot mo na ang area. Sunod sa mga caretaker sa lugar, sa katugnaw diri, nagadoble ang ilang mga bayo nga ginasuksok. Ako na, 3 ni kasampaw ang bayo ko. May sleeveless pa ko diya sa sulod. Pero tugnaw gina diya, ma'am? Kaya nga hangin. Tugnaw gina diya, ma'am. Bisan hindi mo nga chimpo. Bisan summer, tugnaw na diya. Kaya tungkol sa kakahuyan. Ano nga mga puno sa kahoy ari Mga laban dibi, mga mahogani, gemelina, di may mga red lawaan, white lawaan, mga almasiga, mga damo man di mga dipterocarps, may mga mayapis na di sa plungan. Iya inis ang DNR sang unang nga site kag turnover sa LGU sa Bacolod City. 2004, nagsugod ang tree planting activities diri sa nagkalain-lain nga mga sektor, gobyerno man o kung pribado nga grupo. Kag ang mga ginpananom nga mga puno, amo na sini karon kadalag ko. Padayon ini nga ginatatap para ma-preserve ang mga puno sang kahoy. Sa September 4, Miyerkules nga adlaw sa madason nga semana, inagurahan ang ini nga green space kung saan diin maka-relax kag maka-enjoy soon ang mga pumulo. Barbs, at least kung mayroon na sa tree park, may malapit na nakakalantuan ang mga taga-Bacolod. Kag ako yan, biskan malayo ko sa Alangilan, tinguhaon kung makakadto diri kay imagine natin mag-breathe ka fresh air with the trees surrounding. Kag gahapos man sa Taclaron sa mga mahilig mag-trail kag mag-bike. Kag amoyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.